Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa ginaistoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang mangin kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Mayong aga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa tingog sa mga pamatanon radio programa. Dili lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Mabatian sa kada Domingo nga adlaw umpisa alas 11 sang aga tubtob alas 12 sang udto. Programa mga kaaksyon nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon kag syempre gina-feature man nato na ang mga young people diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga nagahatag sang bugala sa Bacolod City kag Negros Occidental. Maulanon nga Sunday morning sa mga kaaksyon nato na especially diri sa mga syudad sa Bacolod. Nagabubo subong nga mga tinion ang ulan diri sa may Metro Bacolod. So halong-halong sa mga motorista nato na and happy Sunday sa tanan, especially sa mga bandwa kag syudad diri sa may Negros Occidental. Happy Sunday ti subong nagaulan-ulan. I hope ala kamo subong sa inyo sini nga mga panimalay nagaupod no sa inyo sini nga mga pamilya, mga kabataan nga nagapamati kag naka-tune in sa gihapon diri sa 684 DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Live na live kita subong Domingo sang aga katapusan nga adlaw sa bulan sang Mayo 31 tuig 2020 mga kaaksyon. And of course, live na live man kita sa official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. And pwede man kamo maka-visit sa among official website www.actionradiobacolod.com.ph mga kaaksyon. Sa ngalan ni Aksyon, Eden Aboso, ang akon nga co-host sa atong sininga pagpangalagad. Ining inyo kaaksyon, Aksyon Dale Salazar. Sa sininga mga tinion mga kaaksyon, kadamo na gid sang mga butang nga naapektuhan bangod sining COVID-19 pandemic. Isa sa mga lubos nga naapektuhan ang aton sining negosyo, ang mga negosyante naton bangod sa mga ginapatuman nga community quarantine. May pila ka mga businesses nga puwersa or force gid nga pasirad-an sa aton sining gobyerno mga kaaksyon. Pero kita nga mga Pinoy, especially nga aton sining mga young people duna niya sa aton nga kita nga mga Pinoy may dugo nga madiskarte mga kaaksyon. Nga bisan ano nga krisis, ano man nga mga hangkat kag challenges nga aton sining nga ginapangatubang, mayara kita sige hapon sang may makitaan nga mga pamaagi para makasurvive sining ginatawag nga COVID-19 crisis mga kaaksyon. May mga persona nga nawad-an sang trabaho bangod sining pandemya nga ginatawag. May mga persona man nga ginapang retrench ba lang sa ginasining nga company bangod wala man may mahimo ti kay bangod amo na gani may mga losses na sa kompanya mga kaaksyon. Ang iban nag-close lang mga negosyo, ti amaning iban nga mga empleyado nga karon jobless or wala man sa trabaho nagapangita sang racket kung ano ba lang pwedeng mahimo subong nga COVID-19 pandemic, especially nga nagapasulod na kita sa new normal nga ginatawag mga ka-aksyon. So sa sining nga mga tinion, antes pa man niya ang COVID-19 pandemic.
uso na yung ginatawag nga online selling mga ka-aksyon. Ginatawag bala nga e-commerce o kung electronic commerce. Amo ni siya ang pagbaligya sa produkto, services o kung ano man dira nga butang using internet, no? O kung via internet mga ka-aksyon. Amo na subong ang uso, no? Wala labot nining COVID-19. Even before sining COVID-19, damo na ang involved sa online selling. Pero sining nagwa pagid ang COVID-19, mas nagadamo ang nagabaligya subong sa social media o kung ang ginatawag nga online selling mga ka-aksyon. And of course, di aton i-recognize ang mga young people naton, mga young entrepreneurs nga subong naga-deskarte para gidamang makasurvive sining COVID-19 pandemic. So this time, makaupod naton sa linya naton mga ka-aksyon ang duha ka mga negransek o kung nabakulan nyo, no, nga involved sa online selling nga ginatawag. Aton sila kilalahon na live man na sila sinitag sa ka mga panimalay. Sini sila ada din sila sa ginatawag nga work from home mga ka-aksyon. Pangudaral ay nga sa balay post lang dira sa mga ginabaligya nila or product or services. And that's the time nga makakita sila sang customers online kag ma-deliver sini ang ila sini nga ginatanyag nga mga produkto. So this time live sa aton sining video interview si Edgar Paul Platon. Aton siya kilalahon ano bala paano nagsugod ang online selling kag ano ang mga challenges nga iya sini nga ginapangatubang. Sige, check naton ang linya ni Sir Edgar Paul Platon. Good morning. Good morning. Yes, loud and clear na no si Sir Edgar. Sir Edgar, introduce yourself bilang imo nga edad and taga diin ka diri sa Negros or Bacolod City. I am Edgar Paul Platon, 21 years old, and I live in Barangay Mandalagan, Arareco Subdivision, Bacolod City. Okay, 21 years old from Barangay Mandalagan. So, Sir Edgar, tell us your story. Paano ka nag-start sa online selling nga ginatawag and kamusta subong ang negosyo, especially subong nga COVID-19 crisis? Nag-start ko mga 2 years ago when I was in first year college. When I live in Iloilo City to sustain my personal needs, especially sa school. And as of now, medyo budlay, especially may pandemic crisis na ginaatubang, ang mga shipping is on hold. Lawig-lawig ang shipping is most especially nga ang akong ng mga stocks, ang mga supplies ko gahalin sa overseas. So kabudlay gid kay it takes almost 15 to 20 days until sa mag-abot. So, some previous, okay, siya kay we can makakontakt ko sa akong mga suppliers subong niya, makakontakt ko, ba't mabudlayan ko? It's because amo na may pandemic ka nga ginatubang, kaya hindi mga naamo ang ginaobra nila mong, kaya man sila, they need to observe safety measures para hindi sila maka-acquire sa amo na masakit. So, kabudlay gid sang subong kag sang previous. Sir Edgar, para matagal sang clear picture ang aton sining mga ka-aksyon and televiewers, no? Ano ang imo sining ginabaligya kag anong sining mga produkto nga imo sining ginatanyag? Subong ang akong ginabaligya mga mga summer polo for men. Every month I post different collections. So for this month of May, ang akong collection is mga summer polo na siya and made na sa outside the country, but subong wala ako stocks kay on hold pa siya kay amo na may crisis, hindi pa siya kaabot. So amo na subong akong ginabaligya for this summer. At yang age, Edgar, na panumduman nga magsulod sining negosyo online, anong reason? Ano yung pinaka-main reason nga at yang age ya, 21 years old dati, mayala ka na sang kaugalingon nga negosyo? Oo. Kabalo naman sa amunang edad, hindi kami mahambal nga we are all financially stable. So ako as a young person, gusto ko naman itabla sa own way to sustain my personal needs. Not only my personal needs, masustain ko man ang mga needs ko sa school because my mom was diagnosed with cancer. So ang amon bala financial needs is hindi man gid siya stable. So dapat ako man mismo as a person, as an independent person, kay 21 ako legal age, I need to look for something man bala nga mapangitaan ko para hindi na ko mangayo. So, at least amo na way masustain ko ang mga needs ko personally, especially sa school.
Wow, noble reason mga kaaksyon, no? Ang rason ni Sir Edgar nga iya sinigin sulod ang online business nga ginatawag, of course, para siya nga needs and pagbulig man sa iya sining pamilya. So far, Sir Edgar, ang imo sining mga customers, mga kliyente, kamusta man sila? So far, so good. Okay man sila. Kaya wala pa man ko ka-encounter sa mga bugos. Kahit kung bala, through word of mouth, magkakabuligan mo sa mga customers ko. Kaya mga customers ko malang mga friends ko, friends of friends, mga kilala ko. Good. So far, okay. Good sila. Oho. So, mahambal mo, Edgar, kung reach ikaw sa mga abyan, sila man ang imo sining mga potential customers or nag-support sa imo sining business? Pardon? Kung ikaw isa ka maabyanon abing persona, so dako gid siya nga advantage since may mga customers ka na daan nga existing. Oh, yeah. Dako ang advantage because hindi lang sila mismo ang customer mo so that makabulig man sila sa imo. Makapunta ka tabi sa mga ibang customers. So, sa sining mga tini-on, on hold tanan ang imo sining mga products, di ba? Oo. On hold gid siya. So, ano subong ang pinaka-latest or may mga information ka mo when bala ma-release ang mga shipments since sambal mo overseas pa or may timeline nga ginhatag si mo ang authority nga by the time nga mag-abot ang ini nga petsa, pwede na ma-release tanan na ang mga products mo? If mag-okay na gid sila for shipping overseas, kay as of now, ang nakabutang lang gid siya ng shipping may delays due to community quarantine, due to lockdown. Muna siya. As na hindi ko kasi amo lang yung number nila mo wait lang ko further notice further announcement sa ila kay as of now amo gina on hold siya hindi sila dadala ko sa especially even though may cargo pwede ka sulod ang cargo sa Philippines but sa ilang country hindi pa dito pwede ka pagwa dali so amo gina. Okay, so as of now on hand wala ka na available nga stocks nga pwede pa ma-disburse. Wala pa gid. Okay, may nagapamangkot or curious, no? Kung mag-start ikaw sa online selling, how much ang kapital nga need para mag-sige-sige ang imo sining negosyo? Actually, it depends kung ano nga product mo ginabaligya. But sa ako, sa first rin mo pag-start, kaya hindi magiging siya mahal. Okay. Affordable man siya ang product. Nang ako na-start up na capital is ma-range sa mga 4,000 to 6,000 pesos. Pero sang during ang nag-eskwela kana hindi man siya sa vlog or conflict si mo sining study sa Edgar. Hindi man, it depends man mo as a person kung how you balance or how you manage ang business kag school mo. Ako na manage ko gid siya kay nanggabot nagkuan man ng ginahimo ko man siya nga dapat sa amo ni nga day sa school lang dapat nga day sa business lang. So far, ang customers' feedback importante na in terms sa pag-negosyo. So far, Edgar, kamusta man ang mga feedback sa imo sining mga customers? Mayo man kay positive man ang mga feedback nila, wala pa man yung negative. Okay. So far, Edgar, ano na ang nabulig sang online selling sa imo nga life? Ang nabulig sa online selling sa akong nga life is masustain ko gid ang mga needs ko, especially sa school during sa first COVID na sell, nakapay ko sa mga bayaran ko sa school, gamit ang ako nga own money, gamit ang akong resources, and subong, amo na subong ng amo man sa school man siya gapon kay amo na main purpose ko nga nag-online selling ko para makabulig ko para sa school ko para makabayaran ko mga bayaran ko sa school. For sure, ang imo sining mga parents and family members nagakalipay bangod sa imo sining ginaobra subong. Yes, good. Supportive ba sila Edgar? Supportive. Kaya kinabuligan mo ko nila mag-endorse kasi sila gabaligyan mo sila. Oo, subong libre no ang pag-post sa mga merchandise or products sa social media and isa lang ka-share, isa lang dila ka-click nga like, comment, good reviews for sure maka-attract gid siya sang mga potential customers. Maka-attract gid sa. Aside sila Edgar, sining mga merchandise na bligaw mga bayo any plans nga mag-expand pagid ang imo sining online selling sudlon or magbaligya any other products? Actually, every month, nagalain akong collection for this month of summer, amo to mga summer polo. Pagkalabot naman sa next month, ma-sell naman ko sa mga brand ng Adidas, Nike, and Puma, and in Pakistan, sila tanan. And ga-order, gid ko ya outside the country kay some, amo na siya.
have kailain-lain nga collection. So based on the season manggali no, since subong summer daw wala manggali nato na take advantage ang summer bangod sini nga crisis. So pagka next daw lain naman nga product pero daw stick ka lang sa gihapon sining mga bayo pero every season daw nagalain lang siya. Every season galain-lain na siya. Kaya kung mag-stick ka lang, sometimes yung iba ng customers, hambalo na nila nga makakita kami sa nga product sa amo ni sa amo na. So dapat dapat as a online seller, dapat mag-sell ka man sang lain-lain nga product so that wala may pilian ang mga customer at the same time dapat affordable man para amo na damo gyud magbakal. If you don't mind, Edgar, may ROI na bala or return of investment since nag-start ka with 4,000 pesos nga capital sa online business? Oo, may ROI siya. So, you're satisfied with that ang results ng imo sini nga pagpangabudlay? Oo, satisfied with kay Convid nako gid siya nga bulag sa akon. Pero subong nga COVID-19 crisis, bisan na on hold tanan ang imo sining mga product, nagasige kabala sa gihapon sa pag-offer sang mga bayo dira or produkto sa iban mo dira nga mga customer nga sa ulihi ti basi mag-abot man lang kag i-allow for release na lang dayon ang imo sining nga mga ginabaligya. Actually, gina-post ko gid siya every time sa online, especially sa Instagram. Kaya nagimo ko sa akong official online shop sa Instagram and sa Facebook. So, para makita ba nila ang mga updates para kung wala pa ang product, they can make their order ng beforehand. Ano ang advantage sa imo, Edgar, on your end ang pagbaligya sang pagbakal sang bayo sa mall or sa iban man dira ang commercial establishments ikumparar sa online selling ginatawag? Ako kung sa malls, kung sa online selling nang kwan siya ng ang accessibility bilang ginatawag kay ang mga customers, they don't need to travel far para magbakal sa mga establishments, sa mga malls. Kung ang disadvantages naman niya, ng sometimes gusto nila makita gid bala actual. So amo na siya. Kag ang advantage pa gid ng ang affordability sometimes kay may mga kung mag-obliga ka sa online sell na may mga barato gid nga product na the same sa malls nga ang price bala is medyo mahal. Okay, mas cheaper kun baga kun online selling. Pero anong imo sining sistema or setup mag-abot ang mga products, ikaw ang naga-deliver or pick up lang siya or mayra ka sang shop mo dira or makadto sila sa imo sining balay? Nang duwa na siya, maybe nang i-deliver siya na akong personally i-pick up. But if outside if provincial, sige na may ara courier nga ginawa to deliver sa ila. Pero mayroon lang sang additional payment or may odd charges lang. Okay. So Edgar, kadamo gid for sure sang na-inspire sa imo sining nga storya. May mga young people kita subong sa sining nga crisis wala kahibalo kon anong himuon paano mag-diskarte, paano maka-earn a living sining crisis anong advice or mathatag mo nga tips sa mga young people naton nga luyag man nga sudlo ng online business? To those young people na gusto nyo magsulod sa online selling ng push yourself beyond the limits, think outside the box. Think outside the box. If gusto mo mag-put out something, do it right now. Do it with a smart criteria. It should be specific, measurable, attainable, time-bounded, and result-oriented para bala makabal mo gid sa ulihi nga maging successful magandang business because at the end of the day, it is about something that you do man bala para sa imo nga kaugalingon kay time flies ng ang oras ta as a person ang atong pagiging young is not always nang stable so dapat as a young age dapat may ara ka man nahimo nga lain on something for yourself. Edgar, anong imo subong nga kurso? Tourism management. So with regards sa marketing daw ka easy na sa imo no kunbaga? Somehow medyo kami na-learn naman ko sa akong mga marketing subjects nga gina-apply ko subong. Tingala ko man kay the way ka mag-explain sa mga time-bound, daw smart na mo, no? Marketing gina siya dapat. Correct. Pang marketing gid. So, sa mga future customers mo basi may nagapamati, dira, diin kanila pwede ma-access or makita kung paano sila maka-order sa mga products?
if you want to purchase or you want to order our products, you can check out my Facebook account at Edgar Paul Platon or at Edgar Paul Platon, or in the future may mahimo ko sa akong Facebook account, and sa Instagram account or official online store is Ram and Paul at Ram and Paul. Search mo lang. Red na siya ang logo, guys. So, check out. Pamangkotong ko niya, 5 years from now, anong ginapananaw mo? May kaugalingon ka na nga gamay dira nga facility, nga dira nang may shop ka na? Or may ara ka na sang kaugalingon nga mall? Anong imo sining nga expectation sa Edgar? 5 years from now. Na oversee ko na siya. Nga, I think wala ako sa amo ni subong. I think nag-work ako guro sa cruise or sa airline, but kung if God's will, sigihon ko siya gapan, even though ara na ko gid sa gusto ko gid nga field of work. So kung baga niya daw sideline lang for the meantime, samtang busy ka ba na achieve sa imo sining nga handom? Yes, taka mo na siya. So you're planning nga magtrabaho sa airline company or sa mga barko dira, a flight attendant or taka mo na siya sa cruise. Okay. So Edgar, thank you so much sa pag-share sa imo sining story, no, bilang isa ka young entrepreneur. Madamo gid nga salamat for sure kada mo subong sa mga ka-action naton mga young people. Nga base pa lang luyag man sudlon ang online selling nga ginatawag. Thank you so much Edgar, base may gusto ka pa nga ipalambot or i-greet subong nga aga. So gina-greet ko gali ang parents ko, si Helen Domingo, akong lola si Isabela, Municipality of Isabela, dahil na-aparate ang mga classmates ko sa La Consolacion College, Bacolod, BSTM 2B, Bea, Nika, Dave, all of my friends, ngayon ginasuportahan ko through the way, and I'm the number one supporter ng Ramonda Yatan. Thank you so much. Okay, sir. Thank you. Sige, go ahead. Okay na, sir. Sige, basta may dugang pa, wala na? Wala na, okay na sila ganan. Okay, so check out nila mga ka-action ng mga social media pages ni Sir Edgar Platon, a young online seller from Barangay Mandalagan, Bacolod City, 21 years old, no? So salamat Sir Edgar, si mo sining time. Thank you good, and regards lang da kay Sir Nomar, no? Ang imo sining mga kapdanan kag ang family mo. Thank you so much, no, kay Senador. Good morning lang dira. Sige. Salamat, happy Sunday, and thank you again. Sige. Thank you good. Last 11:33, Action Radio Philippine Standard Time. Nabatian mga ka-action, si Sir Edgar Platon, 21 years old from Barangay Mandalagan, no? At young age day, mayroon na sang negosyo, nagabaligya sang mga bio online, usar ang social media pages, Facebook and Instagram. Subong, mayroon sang COVID-19 crisis, stay on hold sa karon ng sining mga products. And by the time nga mag-okay na ang sitwasyon, maybe that's the time naman nga mangin active naman ini sa pag-deliver sining mga produkto siya sining mga customer. So i-check niyo lang ang Facebook page ni Sir Edgar Platon, or mayroon man siya sa Instagram account para makita niyo ang iya sining mga products. At Raman Paul, no? Ano siyang Instagram? Follow him at Raman Paul, RAMANDPAUL, para ma-check niyo, no, if may maluyagan ka mo dira nga mga bio or summer collections, or ano man dira ang mga merchandise nga ginatanyag ni Sir Edgar Paul. Thank you so much. Alas 11:34 Action Radio Philippines Standard Time. Mapos kita na sa aton nga commercial break, and sa aton nga pagbalik, another young online seller mga ka-aksyon, ang iya storya mabatian sa pagbalik sang tingog sang mga pamatanon radio program pagkatapos gidamang sini. Agapasing banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Last 11:38 Action Radio Philippine Standard Time and welcome back na no, sa pagpangalagad sang tingog sa mga pamatanon radio programa dili lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. And this time ka-action, another young online seller ang makaupod naton sa pihak nga linya. And usually bila makita naton sa Facebook no, PM is the key. Ako siyang usually makita naton sa social media, Instagram man, Twitter o kon Facebook, especially sa mga online seller for reservations, free delivery. Amo ning mga usually mga terms nga makitaan naton all over social media. Subong damo na gid sa mga negosyante no, yung mga pamatanon hindi man magpaulihi bangot amo ni sila ning pinaka-active subong with regard sa pag-usal sang social media mga ka-aksyon and subong ginaangan-anganan naton ang aton isa pagid ka guest no sa piyak nga linya nga subong kung makita naton ang iya sining post hindi niya itsura niya or pictures niya sining mga friends or family bonding ang makitaan kundi puro pagkaon, negosyo, may mga strawberry, isda, may pasayan na lukos or anything lang nga pwede manegosyo nga pwede mabaligya kag mapagkitaan bala kun baga makaksyon as a way man para makasurvive sining COVID-19 pandemic. Advantage lang siguro if you are rich no sa abyan nga ginatawag. If nami ang pagpakagangot mo sining mga abyan kay once nga sandan mo sang pictures pila imo ka kilo, pila imo ka order.
hapiton ko da or i-deliver ko da dugay-dugay. Di ko magsugot gani, yes, di instant income dayon mga kaaksyon ang imo sining business na, no. So subong gina-check naton ang linya ni Miss Plinky Garcia. Shining makaupod naton sa piyak na linya kay hibaloon ta kay kaina si Sir Edgar Paul Platon, iyayati more on clothing, no, ang iya sining business. And ni subong ya kay Plinky Garcia more on food naman, especially sining sanggin implement diri ang ECQ for 45 days diri sa syudad sa Bacolod. Ti ang iban sa aton nagasalig lang, no, sining mga Grab food, Food Panda. Ang iban nga mga makadiskarte man lang, makadeliver within abis sa dala ka barangay. Amo na sila subong ang sikat during ECQ o kon sanggin implementa ang lockdown na mga ka-aksyon. Kung ma-check naton ang Facebook page ni Plinky Garcia, makita rin nato, no, nga nagapasalamat siya siya sining nga mga suki. May mga strawberry siya nga ginabaligya. May fish dorado siya nga ginabaligya. May araman sang face mask, mga kaksyon nga ginabaligya. And grilled manumbok, no? Fresh mixed fruits sa sulod sang isa ka basket. May mga blue marlin, may siomay, or anything na gidya. May arasang ugago, no, mga aksyon nga ginabaligya. So amo ni subong ang necessity bala sang tawo pagkaon, no, kay during ECQT damo gidya ang nagpalanambok bangod sang kaon. This time aton kilalahon si Plinky Garcia, another young online seller diri sa mga syudad sang Bacolod. Miss Plinky, good morning. Hi, Action Day. Good morning. Mayong aga, do ka namin sang tingog ni Plinky Garcia. Introduce yourself, Miss Plinky, pilang edad, tagadiin ka. Go ahead. Tagadiin ko. Dili lang ko, sir, sa City Heights Subdivision, Barangay Takuling. Then, edad, sir, no? I'm 30 years old, sir. Okay. So, Miss Plinky, paano ka nag-start sa imo sining online business, online selling? Bali, sir, nag-start ko sa online business. Sa college, kung sir, naka-start naman ko nga daan nga business. Pero pag start ng ECQ, sir, doon namin start ko ba lang wala ko dan ubra, unemployed, sa amo nga time. Then, amo nang namin start ko other. Bala, sir, nga pwede kuan sang source, sang another source of income. So, amo nag-post ko online sa mga pagkaon nga dasig mabakal. Since kinanad sang tao, bala sir sang pagkaon, especially hindi sila kagwa sila balay, amo bala ko ang mga gamit, hindi ginay mabakal, kay tungod ECQ. Then amo mga pagkaon, maskin ano lang sir yung pagkaon, gina-post ko lang sa online. Then amo dumudamo lang, hindi nag-message sa akon. Tapos, sa time na pwede ko kagwa ang akon nga quarantine pass, maka-deliver ko sila balay. Okay. So, before Plinky, sang COVID-19 outbreak, anong imo sining nga trabaho nga na-mention mo, ikaw isa sa mga napektuhan sining krisis sa ginatawag? Before, sir, sang wala pa ni ang ECQ, ang akon nga ubra is wedding and event coordinator kasi diri sa Bacolod. So, naapektuhan gid kami kay tungod hindi allowed ang mass gathering. So, syempre sa part namon bala kung wala event, wala man kami sang income. So, namin sir kung paano kung maka-income sa time bala nga wala gina-allow ang mass gathering kay delikado kay ang virus ara gidya. So, if you compare, Plinky, your income sang before mo nga job, before sining COVID, kagang online na selling, kamusta man, based on your personal assessment? Kung i-compare ko, sir, ang wedding and event coordination or ang akong yung obrang previous, kag sa online selling, guro mas ako, yung ako niya ma-income, sir, sa event. Kaso, since hindi siya pwede, subong, nga mga tinion, na gin pamintar kung nga ma-online selling na lang ko kay para at least makabulig man sa akon sir nga mga bills, mga balayran ko kay wala income. Mas
i-compare ko ro, so 100% ko ro, sir, i-compare ko siya kung ara ko yan sa event, sir, kay ara siya sa mga 70%, ang Drea, sir, sa online selling. Siyempre, mo ka kompetensya, pero pabakas-bakas lang gid mo. Siyempre, maka 40% ka, sir, kaya medyo damo sa balayran, kay siyempre, iiban mo da ang imo nga bayad sa pag-akutbar mo sa bisang salakyan or basta ang transportation, yes sir, sa pag-deliver sa ila. At least hindi ikaw tambay, no, subong COVID-19 crisis, diskarte, no, diskarte sa mga Pinay kag Pinoy subong pandemya, Plinky. So any plan, no, sige-sigihon mo na ni ining online business career na gid ni, or may plans ka pa nga magbalik sa imo sa previous job? Since subong na year action deal, hindi pagid guro nga totally mabalik ang event kay ang mass gathering subong kung mag MGCQ ma-allow na 50% mo sa venue. Nang if ever kung mayroon ko yung event, okay gid ya nga 50% naman ang ma-accommodate. Kada yun, kung Japon, ang online business ko, kay dako man siya nga bulik para sa akon, kay sang ECQ. Kaya amo na, nang ara ka lang sinyo balay, nagakaon, tulog ka lang, tapos wala ka income, do ka subo, bala nga kaga-boring, gid kuya do ka wala, gid kuya do, especially sa mga obra, ng gid kami, everyday, obra, gid kami. Sige, kung siya action daily, maski magbalik pa si magbalik pa ang tapos na ni ang pandemic ng COVID-19. Where do you get your supplies sa Plinky, and kamusta man ang imo sining mga customers? Balihan ako ng mga supplies, sir, halina siya sa mga friends ko man sa Facebook, sa mga sir, mga supplier na daan. So kami lang yung gabi nalagay Japon, ginatagaan ko nila sang resellers price man niya. At the same time, mamumanin ng niara man ko mga resellers na sir sa akong product. Kag ang ako yung mga alaban na customer sa online, 30 amo na mga friends ko sa Facebook, kag ang mga upod ko man sa events. Sila na sir nag-order gid sa akon. Let's be specific, Plinky. Anong sining imo sining ginabaligya nga mga pagkaon? Subong lunchtime for sure damo gid nagapamati. Basi pa lang maka-order sila after sining interview. Actually, sir, damo, kubaligya mga pagkaon. Kaya every week get change, kubalas na ako ng mga inegosyo. May ara ko, sir, inasal ko sa amon balay, pero ginapost siya sa Japon online. Kaya ako niya mga customer, gakadto lang yun sa balay. Kaya hapos lang yun siya tultulon. Ara lang yun sa City High Subdivision, lapit sa Jack Inzil. Kag, ang mga food, sir, nga pwede nila masudaan, like dressed chicken, mga desserts, kag ang mga fruits, muna sir ako nitong baligya, kag ang mga food bala sir nga hindi nila matilawan during ECQ, GCQ or MCQ. Kay amo na nang iban niya sir hindi pa na magwa mo dang dali sila balay. So amo na nang laban ko gina-order na laban ko nga gina-post mga pagkaon nga daw hindi gid bala mabakal dayon sa mga sa mga akong customer. Are there plans sa Plinky wala labot sa pagkaon, ma-shift ka naman sa iban nga product, or food lang gid ang sentro subong sa imo sining online selling? Bali action deal ng ginaanuan ko man, mix man ko sa mga product nga hindi lang tanan pagkaon. Kay subong, ang ginapamintar ko, action deal, ang pwede gidya mabakal during sa GCQ, MCQ. Like for example, ang face mask, na may mabakal, ganyan isang face mask, kay kinananin, ginatang tawo mo. Especially, ginatanaw ko na, kung may mga, for example, ang amuning nga negosyo, mapatok yun sa amuning nga tay. Kaya amo na, nang pamintar pa ko, pangita pa ko sa mga produkto nga pwede ko online, food manda, or mga magamit gid sir. Plinky, may nagapamangkot. Ikaw lang gid bala isa ang naga-manage sining online business, or may ban ka pa dira ang mga family members nga naga-help ban si mo since kadamo sa imo sining nga ginabaligya by face mask, may pagkaon or ano man dira?
Bali action bill, ara man ako nga family, nagabulig na sila sa akon, especially sa akon nga food bala action bill, like ang sa inasal. Sila ginaang nagatimpla, nagaluto. Ako taga-post lang ko na naga-supervise lang sa ilang mga sa inasal naman nga business. Then sa ako naman nga iba nga business ng ginabuligan man ko nila. Magpangplastan sa mga food, sa delivery, ako ginaya nag-hands-on kay nang di man nila kilala kung ginadeliveran, pero ara Japon ang ako niya family para magbulig sa akon. Kamusta naman ang customers' feedback since ining mga review no sa social media? Importante man ining bagay para maka-attract pagid more customers. Bali, ang mga feedback man, syempre, action bill, though, hindi mo gina siya ma-perfect. Mo kay ni Ara, yung mga product nga, like for example, sa fruits, hindi gid ka bala, like for example, nagsugod-sugod, palang ko niya muging pangtilawan, gitanan ang mga produkto nga, like mo na, nag-fruits ko, seafoods, may fish, may manok, like for example, nagyan ko sa fruits ng hindi magiging perfect yang doon namin namin gid pero may ara man nga nami nga nga produkto nga nabaligya ko may naga feedback nga ng friendly feedback laman nga ay nang amo ni siya galiu amo ni siya ang amo ni nga fruit ginahambalan ko na nga sige ma'am ng Islam ta ka ma'am kay para at least mahambal man siya bala nga daw wala man siya nanubunan nga nagbakal sa kon maskin tuod nang ma-perde man kulay pero ang customer ko ya ginaalagaan ko gid na hindi ko gusto balang malain na buot nga iba kanila tapos naman namian tapos wala lang ko bala maging obra nga action sa ilang nga feedback. At least no wala nimo gina disregard ang mga feedback sa imo sa customers kag may immediate action para lang ma-retain ining mga kliyente. So far Plinky anong mga learnings mo sining online selling since halin ka sa previous job kadasig lang sang transition? Yes, action din. Mga learning siguro sa sining tinion kag sa akon man nga business nga online selling, siguro mo na nang wala ko bala na feel nga do kagrabe nga subo or nang iba niya syempre ma-depress ka bala kay do gulpi na bala nag-change ang tanan nga amo kani tapos gulpi nag-amo sini nang nalingaw gid ko kay nang kadamo bala naga-support man sa business ko nga nagambal nga amo na nang ma-order tapos ma-deliveran at least kung ano ang i-post ko nang damo man bala nga naga-order kag gusto na mo na nangin positive pagid ko masin sa amo nga time nga do very delikado gid kasama kay hindi mo makita ang virus mo wala hindi mo siya bala makabalo kung may virus ini nga tawo or sa diin nga lugar kaya mo na nangin positive kag nangin amo na happy man ko kag nang nagpabakod pagid sa akon nga nga personality. Miss Plinky, may nagapamangkot how many hours do you spend sa pag-advertise sa social media sa Facebook? How many hours? Bali example kung makita ko na nga mo nga product kag may supplier nako sa evening ko na usually naga-post mo kung hindi sa evening sa morning kay do amo na ang time nga hindi pa delivery time. Like for example mga 9 to 12 AM or 9 to 11 PM na ga-post ko na ay para sa morning naman may mga orders at least ma-accommodate ko. Then sa morning naman na sa morning like for example 8 to 10 AM. Naman, ma-post naman na. Tapos, kay pag-start na, nang ma-prepare na ko sa mga i-deliver ko man, ng mga products sa ako, ng mga customer. So, amo na ako nga time to post man sa ako nga baligya. Another question diri sa aton nga mga kaksyon, mayara bala sang day off ang mga online seller? Hara Sunday off. Like for example, subong Sunday, kay naanad kita nga ng lockdown ng Sunday mo. Amo na, do gina-consider ko siya as my day off si Sunday. Even though, maski nang gabaligya, makamita ko na inasal, maski Sunday. Pero tido, hindi, nagid bala super busy, kay wala ka na sa may gina-preparar nga mga products, wala ka sa i-pick up po nga product.
wala ka sang i-deliver. So amo na gina-consider ko Sunday is my day off gid ya. Aha. So subong Plinky, meron ka na sang Facebook page mo dira or Instagram or naga-rely ka lang for the meantime sa imo sining personal Facebook account? For now, amo na sa personal Facebook account ko lang danay kay amo na do wala ko pa man gid na pinsaran bala do kumbaga nang gaano pag ko subungan nang medyo ginaplastar ko pa ang tanan kay ti subong mo lang panahon do hindi ka man kapakot sang mga matabo. So mula na nang ginaamat-amat ko lang Action Deal pero time mo ka maplastar ko gining online selling ko maskin magbalik na sa normal. Aha. But siningon daw nagapangapa ka pa, no? Nag-adjust ka pa. Okay. And ano naman ang mahatag mong tip dira, Miss Plinky, sa mga kaksyon naton, especially sa mga young people nga wala bala subong sang ubra? Sining pwede mo ma-share nga tip nga pwede man nila ma-replicate or masunod? Okay, sa aton, sa tanan tagpalamati, especially ang mga young people or ang mga unemployed sa subong nga panahon, muna nang gina-encourage naman kamuing try to join or pwede na mag-online selling kamo kay sa subong nga panahon hindi pagidya mag inyo or makasweldo kamo kay ang iban nga mga establishments, offices do hindi pa totally open or skeletal pa bing iban hindi pa makabalik nami gini siyang online selling makabulig sa inyo kay tungod nga nang hindi ka ma-boring especially do hindi nyo lang bala ma-feel nga do wala ka mo income kay sige lang amat-amat ng kumbaga sa tanan ninyo nga mga mabaligya ng ni aragid ba lang mabalik. Mas hindi nagmay lang, okay lang na siya. Kahit sa subong panahon, good lang, gid mapangita sang income mo. Nang post lang ka mo nga post ninyo nga baligya, make it serious lang. Kaya para at least bala nang, daw, hindi siya blayamwat, bala nga magbaligya, lang sang amusin ni, daw wala mo ginaseryoso. Kahit ang atong mga customers, especially diri sa online, nang kinanglanon, nila, hinabakal nila sa imo, kumaga involved ng kwarta nila mo kay nang hindi manggid niya subong panahon bugana kaya wala ubra do ka mo na nang make it serious lang sa tanan-tanan nga i-business naton kag nang kag mo ni make it sure nga quality man siya kag nang amo na nang i-ano lang nato na palanggaon lang nato ng aton nga business kag especially atong customer kag nang kapisan ng gid kung kay may suryahan naman iya for example kung ga business ka nga amo sining online ang imo customer maayo gina nga pwede karon lang i-deliver maskin i-delivery time mo na mahambal gina imo customer pwede karon lang or pwede buwas lang ikaw man nga online seller i-intindihon mo imo customer kiti amo nang availability so amo na nang gina-encourage gid ang tanan nga mga unemployed nga magsulod sa sini nga business kay makabulig gid sa inyo. Okay. Kaya kabudlay, wala ta income. Last na lang gid, Plinky, may na-encounter ka na bala nga bogus nga customer? Like, nag-order na, okay na, sang gin-deliver mo ng item, wala siya nagsipot or gin-Indian kaniya? Actually, Action Deal, do wala pa ko naka-encounter. Okay. Kay ang tanan ko nga mga customer, ang nag-order sa akin, mga kilala ko, kag daw mo na bala ng ang entertainment ko, mas yung feeling ko, daw ka pamangkot lang man, kaya daw feeling ko, hindi siya sure. Kaya niya, yung Action Deal nga, ma-comment, na dati mo, gina-post, tapos medyo ang niya comment, doon negative, doon di kami sa business, pero gina-entertainar kung sa gihapon. Kag nang, wala akong ko katilaw nga bugos ang akon nga customer, kay halos na nang kilala ko, yung Action Deal mo, kag ginahambalan ko, kasi for pick up ko, gina-challenge naman sila kasi ay kanyara kasi nga do joke lang, do magput lang, do hindi siya sure nga daw mo na kasi gina-challenge siya nga lang sige sir for pick up lang ko diri sa City Heights amo lang yung ginahambal ko ara gani seryoso man lang. Plinky, sa mga customers mo dila kag potential customers diin kanila ma-reach out or din sila pwede maka-order si mo sining mga products. Go ahead. Okay, sa ako ni mga potential customers amo na sa ako lang nga Facebook, Flings Garcia, pwede nyo gid ko ma-add. Kaya makita tanan nga ako yung mga ginabaligya.
pagkaon man da or magamit. Then amo na nang airline ko sa City Heights. Super lapit naman ko, nang lapit na ko sa Jack and Jill. So, mas hapos lang tulon. Basi may tamyawan ka pa, Pling, before kita mag-off sa imo sining linya, pwede pa, go ahead. Okay, ginatamyaw ko ginuntulan yung mga tagpalamati, especially sa mga sa mga customers ko, nagapamati subong, good morning sa inyo, keep safe lang, halong kita, always wear your face mask, even though wala ko subong gasok-sok, wear your face mask, alcohol gid, amo na action dahil dugang ko lang nung magbasta magkapyot ko gani isang money halin sa akong customer or halin sa akong supplier after na manghinaw gid ko kag mang alcohol kay hindi ka kabalo basi gaw po si virus si COVID-19. Sige. Blinky, maraming gid nga salamat. Happy Sunday. Good morning and good luck sa mo sa nga online business. Sige, salamat Sige, salamat Alas 12:01 Action Radio Philippines Standard Time. There you have it mga ka-aksyon, nabatian na ang duha ka mga young online sellers diri sa may Bacolod City from Barangay Takuling and Barangay Mandalagan. So amo na siyang ilang pamaagi para makasurvive sining COVID-19 pandemic. Sabay pa nga may nakuha kamo nga lesson pagtulunan nga pwede man ninyo ma-apply sa inyo sining pagpangabuhi. Para sa akon siguro amo ni start small. Amo ni siya ang na-learn ko, baby steps kumbaga mga ka-aksyon. Not necessarily nga gusto magnegosyo dapat high-end na tanan, dadalag ko ng mga products, mahal na nga mga produkto. So mutang mahal na basta may gamay lang, makadiskarte ka, kaga amat-amat. Ang mga ka-aksyon naton nga magas naton ti amo ni nag-amat-amat, nag-establish pa lang sa ila sining business. Ang importante ti may ginasakuan sila since affected ang ila sining trabaho bangod sining coronavirus mga ka-aksyon. Last 12:02 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga nagpadala sining mga greetings sa pasensya no, wala nato na basa kag na accommodate. I hope next time inyo kami sa gihapon nga pag-aupdan ni Action Eden sa aton sining nga pagpangalagad every Sunday morning alas 11 tutob alas 12 sang udto. Programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon kag programa para sa mga pamatan-on nga nagahatag sang bugal sa Bacolod City kag Negros Occidental. Salawat ako ang inyong radio host Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Action Radio. Aksyon